Lubos ka ginapanginwala ni Rusty Chan na Puerta, 26 anyos, isa ka pintor. Nga nagabaliga inisang Cebu matapos nadakpan sa ginpatigay nga drug bypass operation sa barangay Simon Ledesma, Haro, Iloilo City sa Mayo 30. Sunod kay Police Lieutenant Nick Gallego, ang team leader ng City Drug Enforcement Unit, nga nabaklan sila Puerta sa isa ka plastic sa ginapatiya Cebu gamit ang 10,000 pesos nga bypass money. Ginpayag pa ni Lieutenant Gallego na recover duga nga 7 ka mga plastic sa illegal nga droga bypass money, kagiban pa nga mga non-drug items. Samtang nagdangat naman sa 55 grams ang bugat sang illegal nga droga, kag nagabalor sa 374,000 pesos. Dugang pa, duwa na kasi manang monitoring sang pulis kay La Puerta, antes gid kasa ang operasyon. Actually, 2 weeks na nga monitor naton siya, no? Pag monitor naton, gabligya kasi sang illegal nga droga, kag lagko sa maghatag. So, until such time nga kaina, gindesisyon na naton, testingan nga baklan, kag isuhapin nga naghatag sa personal sa aton sini nga pusher buyer. Dugang pa ni Lieutenant Gallego mga K5 nga base sa ilang monitoring, hindi lang sa barangay Simon Ledesma, Haro nagabaligya sing Cebu ang subject, kundi sa mga kaingot pagid nga mga kabarangayan. Balita nagikan sa Distrito Sangaro. Ako si K5 Aaron Trifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.